Okay. Sang ligad nga Martes sa inyong sesyon ginatagaan sang importansya ni First District Board Member Joan Terminanda ining nagadamo nga kaso sang dengue kung sa diin 1,462 na kaglimang nagkalamatay. Sa imo karon nga bahin, ano ang imong mapanugyan sa atong mga pumuluyo? Yes, actually, Bert, no, ang 1,462 sina as of June 29. Pero sa pinaka-latest naton yung information, as of July 6, I think there's about 1,708. No? So, dako in 1 week alone, kadamo gid ang naapektaran sang dengue cases naton sa bilog nga probinsya sa Iloilo. So, pero, ang problema sina, ang isa ta ka problema gid, no, sa 1,708 sina, 5 sina ang nagkalamatay, no, because of dengue. So sa 5 sina, ipahambal ko lang, no, para lang mag-aware man kita tanan, like Lambunaw, there's one case sa, I think, Badsyangan, if I'm correct, no, do duwa, kag ang Miagaw, duwa man kabilog, no, so iniba lang problema, no? It happens, nagataas siya katama. Kumparar natin sa 2023, on average, kumparar ta, ang amuning bulan, no? Sang kumparar ta last year, daw sobragi kadako ang diferensya, almost times 2 gid ang cases natin sa dengue. So, maghamba ka 1,007 subong, kung sa last year, tani mga 800 plus lang, no? As of July of 2023, kumparar mo sa mga tuig nga July 2024 times 2 ang diferensya. It is a very big increase in cases, no? So ini dapat Bert halungan tagid. Halungid magbuligay gid tanan, hindi lang kita kay kisa ang iban sa aton nagapaninlo lang kung may batian niya, oy may na dengue to sa piyak, no? Or may na dengue sa amo nga barangay. Ang iban, amo pa na ang paghulag nila hagmaninlo. Pero ang ano sinisang dengue, kay PD bala siya nga tani, hindi matabo bla, no? So PD ta pa madipensahan ang aton palibot. So gani gina tanan nga maninlo kita, no? Yes, ginatawag ta bla nga kaya ako lob nga practice na kung sa diin to kundi ng tubi nagatipon or ano mo na nga dapat tinluan ta, ulaon ta ina. Kay ini ang bagay nga pwede naton maubra nga hindi magkalatabo sa aton palibot, no? So dani amo to ang resolution sa ating board member kay Board Joan nga kinahingyo gid ang tanan nga opisyales, kay hindi lang opisyales ang barangay kundi ang pumuluyo nga reminder, no, maninlo gid kita kontra sa dengue. So kanami gid ina nga magbuligay kita tanan. Kag at least ma-remind naton ang pag-reactivate sang sining ABKD o kunang action barangay kontra dengue. Yes, tsakto ginakabala mo Bert. Wala mo ang dengue, maalam man ning dengue. Nga ano, based on history, every 3 years kasalta gid ang cases. Hindi ni siya nga every year amo-amo. Every 3 years. So this is the 3rd year. Yes. No, so amo na nga gina-expect target sa aton nga health office naton na sa Iloilo Provincial Health Office nga this year mataas gid ina. So gani amo na siliwat ginapalapnag tagid sa tanan-tanan nga this is na time nga ang dengue na naman magtaas gid katama kumparar mo sa for the past 3 years. So gani dapat buligay gid sa tanan, no, kay hindi man ni masarangan sang aton lang PHW sa barangay o kung ano dapat tanan di kita magbuligay, no, kapintang inyo nga ugsaran inyong lugar dapat tinuan tagid. Importante, no, kaayong lawas dapat sa dengue. Dapat maghalong kita, buligay kita tanan, again hindi ni masarangan sang pilalang kaopisyales sa barangay nga galibot katinlo kay ini nga problema hindi lang problema sang aton LGU kundi problema man sang aton pamilya. So gani man ginahinyo kita tanan, no, nga maninlood kita, practice kita kaya kulob, no, kay ini para man sa futuro sang aton pamilya, futuro sang aton kabataan.